Masobra 5 ka milyon ka tawo ang ginmanduan nga mag-evacuate kasunod sa paglaslas ni Bagyo Shanshan sa Southwest Japan. Ang bagyo nga nagadala sa hangin nga may kabaskugon nga nagalabot sa 180 kilometros kada oras kag ginakabig pinakamabaskog nga nag-igo sa among lugar ang nagtuga sang kamatayon sang 3 ka tawo kag pagkasamad sang madamo pa. Ginabulubanta nga yara naman sa 200,000 ka pumuluyo ang natuluan sa supply sang kuryente sa 7 ka mga prefecture suno sa otoridad. Nagbiya sa ilang mga ilistaran ang mga pumuluyo sa Santa Cruz Region sa Bolivia agod makalikaw sa halit nga dala sang wildfire nga madasig nga nagalapta kag ginakabig pinakamalala sa kasaysayan sang pungsod. Sa subong nga tuig, nakarecord ang Bolivia sa mga insidente sang sunog nga naghalit sa ginabulubanta 3 milyones ka hektarya sang kagulangan kag propiedad. Ini ang pinakamalala nga mga insidente sang sunog sa pungsod sa nakaligad nga 14 ka tuig. Madamo naman sa mga firefighter nga gin-deploy para magpakigbato sa sunog kag mag-evacuate sa mga pumuluyo.